Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Salawat, good morning. Mayong aga naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpakalagad. Martes nga edisyon sa nga inyo sa nga panatuntunan Aksyon Hotline. Agosto 30 na kita katapusan nga Martes sa nga bulan sa Agosto tuig 2022. Aksyon Hotline. Basta Martes kapag pakalagad mangin kaupod ninyo diri talo sa regular nga anchorman Aksyon Art ay hupon. Inyo ka-aksyon Marlon Hiruvoya Tob sa tak ng alas 9:30. Aksyon Hotline. Masubo naman pamatian nga anunsyo sa nga mga fuel companies. Bangod mayara sa nga panibag-o na naman nga saka sa presyo sang gatong ang ginpatuman subunggid nga adlaw. Aksyon Hotline. Ang Pilipinas Shell Petroleum, ang Sea Oil Philippines Incorporated, ang Flying V, ang Petron Corporation, ang Chevron Philippines, ang Clean Fuel, may ara sang separado nga anunsyo kahapon pa lang. Nag-anunsyo na sila angot sa papasaka sa presyo sang ilasin nga diesel, kerosene kag gasolina. 6 pesos 10 sentimos. Grabe nga saka ho, no? 6 ang saka kag may araman 1.40 kada litro. Aksyon Hotline. Tanan nga mga companies na maka-action gan pang mention ko, alas 6 pa lamang kaina nagsaka na. Magluwas sa Caltex, nga hindi gid magpaulihing Caltex alas 12 uno pa lang kaina sang kaagahon. Nagpasaka na sila. Ang Clean Fuel naman nagsiling nga ang price increase mangin epektibo alas 8 uno. Subong aga, tiway lamang manugay ho. Ang Clean Fuel nagpasaka man sila subong adlaw. Aksyon Hotline. Ang hambal sang Petron, ang fuel price adjustments naga-reflect ini sa movements sang international oil market. Kaya mo man gyapon nga mga rasunes makabig ining major hike nga ginpatuman. Pila ka semana ang nagligad sang ang mga fuel companies nagpasaka man sa presyo sa diesel. Pila tong saka nila 2.60 to, ang kerosene 2.60, ang gasoline 70 sentimos. Sa mga motorista nga nakabati sa nga bad news, tingwain nyo na lang nga hindi ka mo makakita sa presyo sa nga nakapagkit sa mga gasolinahan nga inyo permi ginapatughungan. Aksyon Hotline. Kagti kabigo na lang ninyo nga ang presyo amo-amo man sa gyapon kung pwede pa lang. Hindi nyo na pag-isipa ang ginagasto nyo sa pagpatughong para likaw sa kuresong kag likaw sa kulosmoron. Aksyon Hotline. Ano ang mga balita nga dapat nato sa nagapag-sentruhan, no? Sa balita nasyonal, oy ariho. Atensyon sa mga estudyante nga naga-eskwela sa kolehiyo o kung sa universidad. Kahapon ang Commission on Higher Education o kung ang CHED nga ginatuwag pagi sa chairman nga si Prospero de Vera, nag-anunsyo siya nga ang COVID-19 vaccination hindi na pag-i-require. Plakpak. Aksyon Hotline. Hindi pwede magpalakpak nga aman. Kahit dara gyapon nakataya ang inyo sini nga sitwasyon kung pang ikayong lawas ang paghahambalan. Hindi po silingon nga way gina-require ang COVID-19 vaccination sa mga college students. Magpinagusto na kamo, mga tuto, mga inday, paghalong yapon. Aksyon Hotline. Bot silingon sini hindi na pagpangitaon sa mga estudyante kag personnel, no, nga magatambong sa face-to-face nga klase
sa colleges kag universities sa mga school year ining COVID-19 vaccination. Ang hambal ni Rivera, ang panel nag-update sang rules bangod sa international best practices sa pagdeal sa COVID-19 vaccinations. Ginbasihan nilang datos halin sa DOH, ang Universities Insights, kag ang Health Professionals Recommendations. Action Hotline. So manang ila sa naging basihan diya ang mga estudyante kag ang HEI, ang Higher Education Institution personnel, regardless of vaccination status, pwede na nga makaparticipate sa face-to-face nga klase. Ang siling Padre de Vera sa press conference kahapon lamang ini, makabigining nga most significant change sa policy. Action Hotline. Yaring pila ka mga consideration sa sining nga policy change. Ang siling de Vera, una, amoning vaccination levels sa Pilipinas. Ang nakabenepisyo sa pabakuna, kita mangyapon nga publiko, no? Ano pagid? Ang mataas na mataas na botselingon, ang vaccination level mataas na botselingon, damo na sa mga tao diri sa Pilipinas ang nakapabakuna na kontra COVID-19. Ikaduwa, ang risko sa COVID-19 infection nagnubo naman kag mahapos na lamang nga makontrol. Action Hotline. Ang health protocols pareho sa pag-require sang health declaration forms kag body temperature checks. Hambal de Rivera, mangindepende ina sa diskresyon sang institusyon. Ang sabahin naman sang health declaration forms kag body temperature, amo na yang ginmuno lang ni De Vera. Pero ang siling ni De Vera makaksabahin sang higher institutions, dapat padayunon ang pagpraktis sa minimum public health protocols. Ngati napabatud-an na ini nga naging epektibo ni against COVID-19 transmission. Action Hotline. Una, tiara gapon ang pagsuksok sang face mask. Ang pagkakasang face mask, amo ning katapusan mo. Akoya palang taon, amo ning katapusan nga pagkakas sa ginatawag nga bahin sang protocol, nga why naging COVID-19 bla, inang tag isa, duwa na lang ang kaso sa kada lugar, sa kada probinsya, banwa or syudad, nan, dira guro, pwede na kita makasiling kakaso na ang face mask. Action Hotline. Tiambal de Rivera, ara gyapon na dapat face mask gyapon ang mga estudyante sa kolehiyo kag universidad. Ang paghugas sa kamot, kag ang social distancing. Ang face mask kag hugas kamot siguro hapos lang nito manon, di ba? No? Pero ining ginatawag social distancing, ambot kung ginatuman pa ni subong, di ba? Kamo makita nyo man bisan diin lang, may social distancing pa bala o kung waay. Pinilion na lang guro nga mga lugar nga makita mo di. Action Hotline. Ang isa pa siling na De Vera, hindi bot silingon nga gindula ng requirements sa COVID-19 vaccination kalimtan taran-taran. Kay siling niya, dapat araghapon ang pagpalapnag sang awareness. Kag sigihon gapon ang pagkumbinser sa mga tao nga magpabakuna against COVID-19 sa mga estudyante ka mga staff. Labi na ang ginakampanya subong nga booster doses. Nga man, hindi na pwede nga kontrahon ni De Vera ang ginaduso subong sang Marcos administration nga inang ginatawag nga ginatawag nga Pinas Lakas. Kayang kampanya sila para malabot ang target nga kanamuon sa mga individuals nga maka-booster dose. Action Hotline. Hambal ni Rivera, sugda naman ang another round sang campus-based vaccination program. Sa tuyo nga mga unvaccinated students, mabakunahan. Kaya iban dire inganyuhon gapon magpa-booster. Tiangwa sila kung sino na lang. Sino na lang gurong willing da nga magpapakuna, amo ang magpa-vaccine, pero ang sadto pa nanindugan na. Nga hindi gina magpaturok, labi na ang hadlok sa
taniwis sa dagom, hindi ginaya magpa-vaccine niya. Action Hotline. Base subong may kalipay sila nga nabatsagan bagod gindula ng vaccination, COVID-19 vaccination nga requirements sa kolehiyo kag universidad. Pero ara mangyapon sa inyo na, no? Ara mangyapon sa inyo na kay ang kalabanan nga mga nagkalamatay baya diri sa Negros Occidental atong ginreport ko nagligad nga 10 death, no? Based sa record, why gito tanan makapabakuna kontra COVID-19 unvaccinated tong pulo to? Action Hotline. Depende na sa pagpainuino niyo. Ano pa giniban sa nga balita sa wain sang national aryo imunohon ko di kay mayara baya sang hitabo nga dapat maging serbigid nga pandam kag pahanumdom sa aton tanan, no? Kapyar ka mo nga uso subong ang pag-post sa social media, no? Ginapagigan ikon kaysa sa TikTok mo. Uso ang mga tao bala kuno anta nilang ila sa hinuptanan, no? Hinuptanan nga ido okay lang, koring okay lang. Pero ang iban nga post hinuptanan nila kuno ya buaya. Action Hotline. Ginapakita nila kung ginapabugal nila na bisan magpalapit sila kag may ara pa nagahakos-sakos sa buaya. Why sila ginaano? Ang buaya nagapahimuno ako nagapakuribong lang. Andam. Hindi tanan sa tion. Babuot ang buaya. No? Dito sa Rizal, probinsya sang Palawan, may balita to nga maisa to kapulo palang katuig nga bata nga lalaki ginatake sang buaya subong ang bata hindi makitaan. Action Hotline. Kung di makitaan ang buaya, hindi makitaan ang buaya, kung di makitaan ang bata to, anong pinsar mong bata na lunod? Siyempre, base ko na to na sa sunod sang tiyan sa buaya. Action Hotline. Subong ginapangita ang bata, why makita, no? Ang una nyo na dapat pangitaon ang buaya kundi na to nagpanagho. Action Hotline. Damo na yun nga text ako, no? Sila Action Marlon, buaya ra sa City Hall. Why, totoo diya nga buaya ang ginastoryahan, ha? Action Hotline. Natabo ini dito sa may probinsya sang, sa Palawan, Makaksol, sa Rizal. Palawan, the third pa ning bata niyo. Man ang natabo ang senaryo, nagapaligo sa suba. Ining bata niyo, upod ban ang mga abyan niya. Halong kamo kay hindi tanan nga suba, ning limpyo, hindi tanan nga suba, layo kamo sa peligro, nga aman. Sa Bago City kahapon, nagapanglabala mag-iloy to ho, ginanod mga kaaksyon, nagligad to mayara man sang suba dari sa Bacolod City, nagapanglaba na hulugan sang bato patay gidto. No, hindi tanan nga suba layok mos peligro. Ang suba malinong, pero kung dito kaning malinong, medyo dito pang dulo delikado. Action Hotline. Nagapaligo sa suba ining bata ni upod sa mga abyan yaman. Gulpi lang may nagbutwa nga buaya, ginatake. Ining polo ka tuig nga bata ni ti mga opisyal sa barangay ginpangita ang madalang bata pero sa stubong waay gid makita ang mga miyembro to sang Municipal Disaster Reduction Management Office naghimo na sila sang retrieval operation. Paano mo i-retrieve ang bata kay base kon ato na gali sa susunod sang tiyan sa buaya? Action Hotline. Di dapat na pagkitaon do na ang buaya, no? Kay kung di nyo makita ang buaya, base kung di nyo makita ang bata. Action Hotline. Ulihin nakitaan ang buaya alas 5 sang hapon mo. Nagligad ka Domingo, pati subong arin nakita ho sa Martes. Anong plastada sini? Why gid mausisa anay sa mga opisyal sa lugar to nga may buaya gle? Ang gin paliguan sa bata ni, ti buaya kung guto mga on gid ya, di bla? Magluwas sa aton ganidi sa tao may ara sang may pagka-buaya nga pamatasan. Action Hotline. Di bla? Pag siling kita buaya kung kaisa, way na sang kabulusgan. Bisan kung kaisa gani, busog ang buaya, kung naboton, mangaon ginaya. No? Buaya ganin tawag sa ila, nan. Sa mga mahilig na,
maghala ka post sa tupad sang buhaya baw mga tuto mga inday halong nga. Action Hotline. Kasi kung ma-live vlog ka mo sa gin-post nyo, nga iningkit na mo sa buhaya. Action Hotline. Sa balita lokal, mga ka-aksyon, las 8:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time, aring isa kay hindi mayo nga balita para sa mga commuters, para sa aton sa mga masamig nga sakay sa pampasaherong salakyan. Ti ang ginmuno ko una para to sa mga salakyan. No, nagamaniyaw sa salakyan kaya mati saka naman sa presyo sang gatong. Area permi sa mga permi nagasakay sa public utility vehicles. Ang LTFRB kahapon pa lamang nagsiling maka-aksyon nga ang plite sa mga PUVs na talana nga magasaka na naman. Action Hotline. Ang tawag sa ni Jeepney Fares nationwide sa bugos nga Pilipinas, magasaka siling ni chairperson sa LTFRB nga si Atty. Chiloy Garafil, babae ni Sigli, no? Amo ni nagpalayag kapon Lunes, ginpalayag yan isa ka adlaw antes ang pagsaka sa presyo sang gatong subong nga Martes. Pilang isaka sa plete. Ang siling ni Garafil hindi pamabalaan kay nga kinahanglan pa nila nga magplastar kon pila. Hindi man magtuga kung siling niya dapat di magtuga sa dako nga impact sa ginatawag nga inflation. Kag hindi man mangin mabugat sa mga commuters nga magina permi ang nag-aagunto sa pagsaka sa plete. Action Hotline. Ang LTFRB magapagwa sila sa ilasay nga desisyon na kung pilang i-rekomendar nga saka. Ano man nga adlaw sa bulan sang Setyembre te subong ho? Ari kita sa Agosto 30 na, buwas 31 na, dason Setyembre na. Ang siling ni Garafil sa fair hike petition sa mga jeepneys, ara na da ang posisyon sang NEDA, sang National Economic and Development Authority. Nakasumeter na sila sang ila posisyon kag ginahulat na lang ang memorandum nga ipagwa sa Setyembre 3. Bantayan nyo gini Setyembre 3 ne. Action Hotline. Pagkatapos siling ni Garafil, makaakto na sila sa gilayon. So ang ginapaabot ni Garafil, nga ang rate hike resolution mapagwa anuman nga adlaw, anuman nga sibana, sang Setyembre o kung sa second week of September. Action Hotline. So diri ni nga mga inadlaw, bantay kita bagod laban-laban, dire gid ni patuman ang dugang na naman sa saka sa pletihan. Bag-o ni nga palaligban, bag-o ni nga lulukduhon naman sa mga commuters. Kay nga address Bacolod kag Negros Occidental, di bla may ara ng kadaan nga fair matrix nga ginpagwa nagligad nga Hulyo ang LTFRB, hindi bla may saka ng kadaan nga pila pesos o kon 2 ka pesos ang plete diri sa mga PUJs. Nagligad nga June 29, una nga nagaprobar ang LTFRB sang 2 pesos nga saka sa PUJ fares nationwide. Ang ginbasihan nila mo tong consolidated petition halin sa nagkalailan nga mga grupo sa mga drivers kag operators. Action Hotline. Balik-balik nga problema kakatabo subong. May pagnubo man tuod sa presyo sang gatong nagligad o galing ginasundan sang pagsaka no? Ang mga drivers kag operators sa Bacolod di kag Negros Occidental, dugay na sila nga panawagan, dugay nagasinggitan sa gobyerno nasyonal tanga na dapat suspendihon ang value added tax kag excise taxes sa fuels para makontrol ang pagsaka sa presyo sang gatong. Tiga dudagako naman ang gobyerno nga hindi nila makontrol. Hindi nyo makontrol gani kaya may ara sang value added tax kag excise taxes. Daw na puno na ring dalunggas mga ara gobyerno subongda. Kag daw na sobrahan na gani sang ila sa nga pagkabungol Action Hotline. Minano nga panawagan bungol mangyapon, way gyapon niya sa mga mahimo Ibanoon tabi ko dano ang mga reaksyon diri sa mga drivers sang lipasahe, kag reaksyon sang transport groups naton diri sa probinsya kag syudad sa sining panibag-o na naman, no? Nga saka sa pletihan sa masunod nga adlaw. Action Hotline. Alas 8:26, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Indonesia. May linog to pero wae man sang halit nga gin tuga mga ka-aksyon.
Balikan ta ang istorya naton kahapon dara sa may Bago City, no? Kundi kahapon na interview ta ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sang Bago City, no? Kung tandi, may istorya ta subong si Bago City Mayor Nicolas Yulo, galing kay nag-ayo siya nga daw hindi mayong sitwasyon niya subong, no? So get the Wilson na kay Mayor Nicolas Yulo sang Bago City. Kahapon, kung na-interview ta si Dr. Mary Jane Orteso, ginkumpirmar niya nga ining pagkaanod sa Mag-Iloy, ini subo man nga trahedya niyo, suba man niyo, no? Unang nga nakit-an ng lawas sang 11 anyos nga bata nga babayi. Abi niyo ko na nang idalinan. Naanda na sila Mag-Iloy mo nga dira sila gapanglabas sa suba nga aman ara ba lang balaya sa unahan sang suba ni adyos gapanglabas sila gabundak ang ulan, no? Normal naman na sila guro iya, why naman na kaso sa ila iya, pero ang chinilas mga kakson why mabalaan ko sino chinilas iya sa Iloy kung isang bata naanod sa baha gintingwaan nila nga kwaon ang chinilas kuntani o galing golpeada gurong pagbuslog sang tubig, Diyos, naanod gid ining Mag-Iloy mga kaaksyon. Una nang nakit-an ang si anyos bata sa unahan, subok nga balita bagod patay. Action Hotline. Kapon sang hapon nakit-an, no? Ang Iloy ginapangita pa, no? Subong nga aga mga alas 7 mga kaaksyon nagresume ang operation sang CDRRMO sa Bago City sa Buligban sang Philippine Coast Guard. Action Hotline. Ibalaunta ang updates ni paagi sa pamuno sang CDRRMO, Dr. Mary Jane Ortizo. Doc, good morning. Good morning, Action Marlon. Kasi tanan ka pamati sa Action Radio. Salamat gid Doc sa time. Check ko lang Doc kung nag-resume na gid man ang inyo sa nga rescue operation or anong pwede tawag ta si Doc man, search and rescue operation o con retrieval operation. Hello. So as of this time, search and rescue kita gyapon, Okay. no? Kag nag-resume kita kaina sang aton nga operation earlier sang 7 o'clock. Kay gina-anticipate naton nga laban sa nabukiran naton nga mga porsyon kung hapon nagaulan. So mas maayo nga nagsugod kami kaina operation alas 6:30 sang aga. Kag subong ongoing pa ang aton nga surface search. So surface search lang tanay sa tubig ang ginadaluyan sang tubig nga halin dito sa Purok Nara kundi inatabo ang pagkalumos hasta diri sa dalom na yon sa maaw nga overflow, no? So amo nang aton nga area of coverage ka ginapangadi naton nga kabay nga makit-an subong nga adlaw ang Iloy. Sa monitoring sang inyo sa nga team, Doc, kamusta ang current sang tubig subong dira sa suba nga gilungtaran sang trahedya? Way man sang kabudlayon nga na-eksperyensyahan ang inyo sa nga rescue team? Subong kay dasig man lang tani na nagatubo ang tubig, no? Di subong medyo nubo gidya ang tubig. Pero ang ginaanhan talang basi bala karon sa hapon may thunderstorm naman kita advisory. So amo na siyang dapat temprano pa kagagapon nga daan kadako gid sang ginbukbo sang ulan, no? 5.3 to 5.7 liters, no, per meter square per square meters. So dako gid katama nga amo gid ang tudogid ang pagpanaog sang aton nga tubig galin sa nabukiran nga parte sang aton nga syudad. Ang report ka na baton ko bala Doc, ang balay sina Mag-Iloy ara man lang lapit sa natabuan. Oo, so trahedya? napit lang gid sila kag ang tubig ara na gid sa ilang ugsaran na yon. So amo na nga nang paglabot sang chinilas nga naglutaw sang bata ti amo man nagbulig man ang Iloy ti amo na nga na gid sila nga duwa na upod gid sila sa dako nga
panaog sang tubig halin sa nabukiran nga area. So ang iano talang gid nga as reported bala nga it Libertad ang ano gid it Purok Nara Barangay Maaw. Okay. Ang inusar na nga Libertad kay ang ini nga mga pamilya nabilong bala sa Iglesia ni Cristo kag ang ila gali nga ano na bala nga church na ginatawag nila nga ara sa Libertad. So Libertad ni sila nga mga ano nga taga Libertad ning ilay nga Iglesia ni Cristo nga church. So that is why nga Libertad ang una nga report, pero based on our report ito is Purok Nara Barangay Maaw. So per megid sila gala iya dok nagapanglaba dira sa area, no? Oo, daw ay gid nila ginapaabot nga mamatabo sila to, no? Dok, sa inyo sa CDRRMO, anong pwede ta dok marekomendar man nga pwede himuon sa nga lugar na para nga hindi na matabo ang kaangay sa nga insidente? Sa amon yan, no, yesterday, every time kami may mga advisory, thunderstorm advisory or may advisory na nga daan nga possible flooding, ang amon nga opisina panawagan na iya sa 24 ka barangay sang advisory nga ba may posibilidad nga pagbaha. So na-disseminate ina sa tanan nga barangay kag pagkatapos sina gina-encourage gid nga ang ilay nga dapat nga balay, no, hindi ara sa aton nga flood prone area. Kung kasugin man among ginaano namon nga kung may maglutaw di hindi na napaglagson kung ano mo lang na chinilas mo na kay inaya nang pwede pong papaislan pero ang kabuhi hindi na gid ka. Siyempre amo na gina-encourage na gid namon nga ay ang aton nga sa barangay naton to strengthen ang aton nga information education campaign on mga hazard prone area naton kag kabalo na kita nga kung ga-start kita sa hazard prone area damo gid nga peligro, so dapat i-strengthen gid naton ang increase gid naton ang awareness sa mga tawo kag ang akon gid pa isa pang encourage keep ourselves updated, mamati sa radyo, total may mga Facebook account naman ng mga tao. Keep themselves updated sa aton nga mga advisory, mamati sa radyo kag ma-follow gid sa instructions ng aton nga mga barangay officials kung ano ang ginaguide sa ila. Kanang area dok damo pa malayo kung laka lang. Kuya Action Marlo, wala gid ko kalakat dito sa area kaya ang aton nga mga first responder ang ato dito, no, ang ako niya nga naabtan nang kagapon niya sa next na nga gina area kundi sila nag conduct ng search kag ato ya dito ya makita ko gid nga damo wala ta malay pero anang gid ihambal sa mga taga dito kaagi na yang do nag-anaw na nadaiya sa ilang lugar. So flood prone area inang area ang lugar. Kaya gid suba gid mo tapos dugangan pag gid nga ng blagko balang boulders nag-alalagi kag kagapon niya natan-aw naton ang agi sa mga tubig sa mga ginagyan nga mga tanong. Makita mo gid nga sobra pa ya 2 ka metro ang gintaas sa mga sa usual nga kadalumon sang aton nga tubig. Makita mo sa agi sa tanom nga naghalalapay. By the way, Doc, magluwas sa inyo team sa Philippine Coast Guard, may iban pa nga unit sa team nga nagabulig ba subong sa inyo sa operation? May ara, sir, ang nagabulig subong sa amon ara ang taga Bureau of Fire, ang Philippine Coast Guard, ang CDRRMO. Kang may ara kita private company nga nalipat lang ko kay ato na to sila subong sa suba dito sa overflow sa Maaw nga nag-provide sila sang backhoe kag sang ilang nga traktura nga nag-provide man sang suga kagabi, no, kay ginpangwa naton ang rurok dito sa overflow. Kag subong ang iya naman kasi City Engineer's Office namon nga backhoe nagpadulong man to kay i-clear gid ang debris nga ara
sa overflow sa Maaw. Aha. Sige, Doc Ortizo, ma-update kami kami rin nagapangamuyo man nga kabay pa maluwas lang tong Iloy kay subo-subo nga balita ni para sa pamilya. Ang bata nakita na nga patay kabay pa nga buhi lang ang Iloy nga ma-rescue ta Doc Ortizo. Doc, thank you Doc. Salamat Ida, sa pagpangamuyo. Kabay pa nga continue to pray for not only for ang aton nga inog ang Iloy kapati ang aton nga mga responders nga ara subong sa team. Madamo gid ka salamat action mo Marlon. Thank you so much Doc. Good morning. Good morning. Action Hotline. Ang pamuno sa Bago City Disaster Risk Reduction Management Office mga kaakson, ti ko na isipon ta mga alauna kahapon natabo ang insidente, ang trahedya mga kaakson. Alauna ti isipon ta ari nakita sa alas 9, mga 18 oras na. No? Medyo lawig-lawig nang nagligad mga kaakson pero kita nagalaom gyapon nga ara sa rescue operation sang CDRRMO. But sa lingon, rescue luwason, pangitaon nga buhi. No? Hindi ta magsiling kung ano na tabo, to may malain tabo sa Iloya. No? Positive katagyapon. No? Kay damo sa nagabulig na Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, may private naman nga nagabulig sa siling search kag rescue operation mga kaaksyon. Ti ang bata 11 anyos pa lang, bangod lang sa tsinilas nga naanod sang baha. Galing kay manti ato mag-Iloy to, wala ba siya na maglaom, amo to matabo sila, di ba? Action Hotline. Importante man to kapanugyan sang CDRRMO, head sang Bago City, nga once gani mayara sang lain tiyempo, nagabundak ang ulan, ang ino sa nagapuloyan, naras kilid sang ginabi sang suba, kung di ba lang importante, inyo sa nga helikoton, pamunong sunod balaya. Action Hotline. Kung nagabaha na, tawag ka mo sa opisyal sa barangay nyo, sa ilo ka mo sa mas hiluway nga lugar. Action Hotline. Parang 100% safe ka mo mga ka-aksyon, na ang kabuhi tayo silang di na mabalik. Alas 8:30 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumbalik, sentrohan ta naman ang balita angot sa saka sa plitihan. No? Istoryahon ta ko dano naman ang mga reaksyon diri sang pila ka mga grupo sa transportasyon ta diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Alas 8:32 Action Radio Philippine Standard Time. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating... Live stream, naka-live na action na Dorel. Sakon ka. Facebook niyo. Delegate. Yak na lista na yun Ayan, tingga pa to. Kay Migo Tabenji Bantong, Melanie Patigayon Castillo, condolences gali kay Day Melenida, no? Amigo ta nga si kuan nagataliwan, no? Si Joseph. Hindi Queenie Lacson Bao. Kalabay kada Action Dorel sa kuan sa Bago City bala. Dali lang. Ario. Hindi na patandog ya. Oo. Sa Bago City bala may nami da nga kapihan. May tanong makape da sondra kami sa mga pe. Ang Cafe Ganern. Ganin, Cafe Ganin. Iyan ni classmate ko Queenie Lacson. Oo, dira sa may Bago City. Oo, the best sa itsura pala makita mo nabit sang kape. Ganin? Ganin.
Aromina Jopeno Bakino, o kang parita Ryan Palomo, ara mga monitor. Christine Menyas Villalobos, okay, watching. Christine Menyas Villalobos. Salamat kid, okay. Sa ato sa live stream ho Jovi Mudares, Market Tribe. Kapamati, Kim Poyolo, Norbing Galicia, Gina Galicia, kapamati, okay. Si Alex Raman, si Alex, Market Tribe, Vanessa Star Mayo, Docpat Mayo, Rochester, Minnesota, USA. Salamat kid. Arlene Javier, good morning, Santa Rosa. Mauricia Elizabeth Gamala, God bless. Lito Dayap. Mila Oligo, good PM. Christian Benyas Villalobos, okay, Raman. Rochelle Fulgencio Susana, gamonitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Christian Benyas Villalobos. Milan Oligo, Ryan Taga Mulila, gamonitor lang kami di sa may Bidalbagan. Alin Mar Lingko, Jinky Dialagdon, Mr. Arthur Jeff Villasor, Doc Bat Mayo, Noel Amar, family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat. Arizona, USA. Salamat. Oy, pareta Arlan, kasoyon. Pa-shout out na bao ihada ko ng postana. Dugay na kami uwi kakitain ni pare Arlan Kasoyon. Christine Menyas Villalobos, hello. Good morning, good morning. Balik tayo dugay. Thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Ikaw ba na nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
sitwasyon dira, amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahuragok? Hoy Pang, to kalala na sa ubong mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natatikan. Ko na mga drivers naton sa di pasahib la kay inilaban-laban ba na yun gid ni ang saka na naman sa pletihan, no? Kay ang LTFRB nagahulat na lamang mga ka-aksyon sang mando o kon memorandum or position kag desisyon kon bala pilagid ang dapat nga isaka. Tidiri sa aton kundi may mga salakyan nga di pasahe kita tagid man may mga taripa na sila. May mga fair matrix sila, pero may may mga salakyan diri nga may fair matrix gid man nga nakapagkit mga kaksyon. I-check ta si Aranas Aksyon na Dorel. Action Hotline! I-check ta biya na hingawon talang ang time ni Mr. Diego Balakad, ang Secretary General sang Ondok. Sir Diego, good morning sa Action Marlon. Good morning to Marlon. Good morning sa aton mga listener, no? Libinigit sa mga pinlanggatan nga mga pasahero o sa mga upuntud nga driver sa Bacolod nga nagaminitor subong. Salamat gid. Kahapon nag-anunsyo ang LTFRB, may natalana naman nga saka sa pleteho sa mga di pasahe nga salakyan nationwide din siya. Ang nagpabalo sa ring bag-o nga chairperson attorney Garafil. Tigin pabalo niya isa kadlaw antes ang liwat naman nga pagsaka sa paraso sang gatong sa mga Martes. Ang desisyon kon pila Sir Jeg ang isa ka babalaan pa na sa una nga bayan sa Setyembre. Una gid, anong reaksyon sa inyo sa grupo sa Ondok? Okay ini sa inyo nga sakaan liwat ang plete? Well, ako yaga represent ko in behalf sa transport, no? Kag subo man na pamatian nga hindi ko mangin bias sa amon nga industriya. But minti ang amon nga posisyon, ari kami subong ululupod kami nagahinunanon mga leader na nasubuan kami nga pasakaan plite, no? Kaya ang aton nga mga pasahero subong hang up gini, pressure pa, wala pa makarecover sa bag-o nga pag-opening sang klase, kag mostly nagbakal sa mga school supplies, uniform, etc. Ti kun pisgaon tani sila sa saka sang plite, basi bala maapektuhan ang ilang attendance, no? Kay mostly sa nagasakay ng nga kabataan ginaupdan pa na, no, sa aton nga mga ginikanan. So subo man na tani nga pamatian sa kay spokesperson kag chairperson sang LTFRB National, Attorney Garapel, pero i-welcome gid namo, no, kay sa subong adlaw lain-lain gid sang saka 6 pesos and 10 centavos per liter daw. So kung mag-20, hindi ibutang na lang namon 15 liters na lang, 15 times 6 kwaw na sa amon bugasan kay hindi man na absoluto nga buhinan ang renta mo. Kung may lang kung magdamo ang pasahero. Pero ambot kan mabatsyagan sa aton mga local public official kay ang national government, ilabi na ang administrasyon, gapamati man na sa tingog sa mga gobernador, mayor, kung ano ang balatyagon sa mga probinsya, ginahulat man na dito sa Malacanang. Pero kung wala man lang niya tingog ang aton mga local government official, wala sige lang na implementar kay masiling man lang na iya ang administrasyon nga wala man may nagareklamo but silingon acceptably pa ya
So amo na ari kami nagtabok sa Iloilo tanan nga mga leader, attend kami di sa Transport Summit para ma-discuss ini ang mga nagkalain-lain, alarming na kayo nga problema sa transport industry inang amon subong pakpak kag angel sa amon pagpangabuhi. Ang media na lang. Kaya hindi naman kami pagpamatian sang estado, hindi naman kami pagpamatian sang kung sino na ginapadalaan namon sulat, mga position paper namon daw ginabuli na lang kami nga ginabuli, no. So amo na ang pamangkot gay na bala makabuli gina sa amon kag kun anong amon. Kami i-welcome namon na kay para na sa bugasan namon. But din anong epekto sina ang domino effect sa aton nga mga pasahero. Kung nagakarga siya tangkong, nagakarga siya balatong, alugbati, kasakaan niya man ang balaklon. So amo na siguro tumadlon ang domino effect dapat ipabalo na sa mga local public official sa central office sa Malacañang para mapaabot naton problema to Marlon. Sabong balanta may ara gen patuman na damlag lang nga saka sa pleste, no? Pila gana to 2 peso ang una. Ngay pasaka bla? Nagligad ko nga nga minimum during pandemic is 9 pesos. So gindugangan ni Martin Del Grabe por siya nagwa 2 pesos. So subong 11 pesos kita. Yes. So pro ang sintro sina to Marlon, kung estudyante ka mabayad ka no ibig mo na lang na pulo. Kung ang iban to nga sibilyan mabayad siya 11, ginabato naman lang nato ng pulo. Kay kabudlay mangita sang sinsilyo. That's why kami ang Balatiago namon para giniya sa pinalangga nga pasahero. Kung may mga jutay hindi pag-insindihan ay i-resolve na sa Prater Binyo, no? Kaya hindi kita gusto nga kita nga mga pumuluyo o nag-ilinaway tugas sa sinimang kaalalit kag makamamatay nga mga layay kag pulisiya sang estado nga hindi na applicable sa aton nga mga basic sector ato Marlon. By the way, since kagin pasakaan ang plete, anong inyo feedback halin sa mga drivers man? Labi na gid sa mga salakyan nga why bala Sir Jeg gen patapik nga taripa man may ara pa nga pasahero kung nagbayad kung kaisa nagapangita taripa mo kung wala kung kaisa taripa nagaresulta pa sa lalisay sa driver kag passengers. Anong feedback nyo Sir Jego? Actually, kuan na gid sa may term na ang estado kisa, may term na even ang mga pulis nang ka-isolated na gid man kayo bala mo kay hindi na necessary actually ang taripa. Ang amon ganida kun ayo anay na lang ta kung wala kwarta ayon lang kay gina may mga marching order man kami ginapaabot sa amon mga local association nga kung wala kwarta insindihan nyo na lang. Kung magpangaway insindihan nyo man hindi ta lang pagsakyan. So kung wala taripa, marching order na sa LTA Parbe. So nga aton basulon da ang estado. Ang LTA Parbe Regional Office, bala, buhay pa. Ara pa sila naga-serbisyo pa. Bala, may mga tao pang LTA Parbe dira sa Bacolod. O kung passive na sila kayo, wala sila da opisina. Tulog, bungol, tuyo, wala communication. Ang gasabat sa ilang landline na nga kung may problema kay tawag sa amon nga linya ting gasabat na permi sekretarya malang the number you dial is not yet in service. So tilingon ang services ang LTA Parbe wala na naga-extend sa Negros Occidental. So ang basulon taya parte sa taripa ang regional office sa LTA Parbe amo na siyang regulatory body para sa plitian sa pampubliko nga mga salakyan to Marlon. Namuno mong transport summit sa buong dara sa Iloilo? Well, gakandak di sa no? Anong namin gid no kay mga agenda ibanda? Tanan ni halos di tanan nga mga line agency no, ang PNP, LTFRB, LTO, mga politiko. But hindi bago pa gila nag-start wala pa man namon ma-absorb gid ang ang tanan nga kaundan. Ang nag-sponsor sini si Attorney Segpre Cabaluna, ang Committee on Transportation under sa kay Mayor Jerry Triñas ang Iloilo. So, bago pa lang nag-start, basic karon maka-update kita sa apon kung anong mga development diri kang istoryan. Anong naka-agenda da, Sir Jack? May initial ka nga info? Naka-agenda ang hambalan? The same sa Bacolod. Inang problema sa local public transport road plan nga wala nag-agi sa insaktong proseso, wala sa mga public consultation, public hearing, wala sa mga minutes, ginimplementar. So naglalagi na mo, so ginpasuspindi anay. Hindi talaga yun kung anong basic na solusyon na para hindi man maguba ang mga ruta bala kay kung like Iloilo ang estudyante kung mag-5 ride siya sakit-sakit na mo. Amo man na sa aton kung from bago siya kung i-implementar ang local public transport route plan from bago totalisay sa TISDA mahimo man siya 6 ride no. So amo na dapat i-review si anay kag talakayon nga ara ang mga stakeholder, ara ang action radio para ma-disseminate naton sa pumuluyo kag hindi kita mangin kuan bala suspitsoso, hindi kita mangin subjective, mabatyagan naton nga ang ini nga gobyerno transparent siya sa iya mga lahi kag polisiya. Anong mensahe mo Sir Diego sa mga drivers partikular diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa dinatalanda nga saka naman sa plitihan?
Well, dungan sa sining summit, no, ginakasubogin naton ang size gis nga saka subong sa kada litro. Ang aton hindi na ni hugtanay paha, puyatan tarigid aton paha nga hindi lang tanay magutman. Hindi pagdalon ang problema sa inyo panimalay sa salakyan. Palanggaon naton pasahero, palanggaon naton mga public official, kag kung anong problema pungkuan naton sa mayo nga binyo upo ng mga nagkalain-lain nga representante sa broadcast industry, talakayon tana. In pagbalik namon karon kung may mga development, base makapatawag kita press con. So amo na siguro mi chat to Marlon in kabay maintindihan sa aton mga pumuluyo kung nga nagapanikasog kami nga hindi gid pagpasakaan ng bilis ang krudo para hindi man mapiktuhan ang aton nga mga estudyante kag sumalakay. Sige, Sir Diego Malakad, sir. Thank you so much sa time kag base karon sa gabi magka-kontak ko si imo. Salamat gid kag good luck dira sa inyo sa ding summit. Thank you gid, Dr. Marlon, mayong aga sa aton mga pumuluyo. Ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operator Center kon ginatawag Ondok, itay Mengano, mayara sila sang Transport Summit dara sa mga sunod sang Iloilo sa sinigid nga mga tinion, no? Kon isyu lang transportasyon ng ato sa nga paghahambalan, so hindi siguro maisipan mo kadamo-damo sa mga isyu kon transportasyon ng ato sa nga pag-istoryahan. Ay ho, ang LTFRB kon kaisa ni may mga opisyal man sila tuod ginbutang da ugaling kakabudlay gibiya na buto ng LTFRB mo. Tod, gabutang mo sila sang line o kon sang hotline, pero nag-ring man lang, way man sang nag-sabat, no? Ang line, way ng hot, line na lang. Action Hotline! Dapat may hot ginamo, no? Mainit ka linya, no? Pag-ring may kasabat diyan bla, pero ila sa nga hotline, line na lang, way na hot. Action Hotline! 3 minutos na kaligan sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Pagkarunan tani kung nanong resulta sa ding Transport Summit niya nagtiming man sa ato sa ding pagpahiangot kay Ondok Sekjen Diego Balakad sa ding natalana naman nga palas anon sa mga commuters nga saka sa pletihan. Action Hotline! 3 minutos na kaligan sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang gid kay may good news ko sa inyo. May ara ko sang maayong balita para sa mga nagpakigbahin sa aton sa nga dakop ka, daog ka, roleta promo. Ber, makuha naman kita sang isa ka tagdaog ho nga mo ang mga patiyog sang ato sa roleta. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Oy, yari naman, sigurado makapian-pian ni sa epekto sang saka sa presyo sang gatong kag natalada nga saka sa plete, no? Pihon na ni may dag-on gid na siya na pag kanton niya papatiyog sang ruleta dari sa Action Radio Bacolod. Rin naman ang ato sining winner sa subogid nga oras. Atenson sa taga-barangay Takuling. Oy, taga-barangay Takuling, Bacolod City, taga Rosario Heights, Takuling, Bacolod City. Babaye. Congratulations sa kay Rachel Piojo. Rachel Piojo sang Rosario Heights, Barangay Takuling, Bacolod City. Ikaw ang nagdaog sa draw sang dakop ka, daog ka, roleta promo. Pwede ikaw makakanto diri sa istasyon sang Action Radio Bacolod. Ari kami nahamtang sa ika-4 nga panalagana sa penthouse sang Walrose Building, Dalan Burgos kag Locsin, Bacolod City para nga makapatiyog ka sang roleta. Action Hotline! Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Action Hotline! Last 9:05 Action Radio Philippine Standard Time. Sa pagpanumbalik naton tingwaan tang malabot si Kabankalan City Mayor Benji Miranda. Kay check ta ko na nung pwede nga mahimo sang lokal nga panguluhan sang syudad sa sining
natukiban nga senaryo bla hitabo dara sa may Kabankalan City Public Cemetery. Pero dali lang gid. I-check taray ang ato sa nga patro kung available na si Action Eden Aboso. Daw kay ibalaon tabi ko nano ang mambal sang pila ka mga POJ drivers sa natalanda nga saka sa plitihan naman yo. Check ta lang sa Action Eden kung okay na siya sa iya sa signal kay importante nga may buluan ta ang opinion kag reaksyon sa mga mismo POJ drivers, POV drivers nga nagabiyahe sa ligid nga mga tanion. Action Hotline! No, grabing saka mo pila sobra 6 pesos ya kada litro ang saka sang isa kasahi sang gatong. Di taman kun kisama basol niya. Ang mga POV, POJ drivers nga magpasaka man sila sa plitihan kay kung kaisa gakaristo man sila sa ila sa nga arkila. Action Hotline! Pila man to kaadlaw ang pagnubo no, pero ining pagsaka nigulpihanay mo no isahay lang saka mo sobra iya 6 pesos kada litro ang saka. Tiko katughong ikaw pulo ka litro ya kada adlaw 60 pesos masubraman. Action Hotline! Isa na iya ka kilo nga bugas iya. Aber anong reaksyon mahambal sa pila ka mga POJ drivers? Manakson Eden plus kabin. San Mar, mabantay tadi kadaliwa sa mga POJ drivers. Actually, ari na ko di sa may... Para ka sa pradahan? Hindi. Ari ko di sa may simbahan. Di ba lapit sa aton? Kaya may press con, dugay-dugay nga kasi kayo nun. Okay. Pero hingagawon talang ni para mahibaluan ta kung ano man ang sentimiento man sa ngaton sa mga drivers. Kaya subong daan Action Mar, subong adlaw nagsaka ang krudo. Tapos amo pag hambal mo nga may may kadali lang gid kay tatay lang. Ay, tay, sir pa ko ka dali sir sa Action Red nagsakay na lang ko dali Action Mar. Sir sa Action Red ba ko lod sa sir pa ko ton lang ka sir. Sir, ay saka subong ang presyo sang gatong na lang sir, ano ni hambal niyo? Wala tamay mo. Ang sila gobyerno, wala tamay mo. Antes lang tayo kung anong mahimuta. Pero sir, by next week may ara sang ginapropose diba si mga okay naman ang pagsaka sang pletihan. Anong reaksyon niyo sir? Ang reaksyon nila ma'am samon niya, kung share man plete samon. Amay. Kung depende sa ilang sir kung masaka, ma'am, magsaka man, imaas pasalamat mga kami katigado, mga dami. Ano nga lang ta sir? Silestero ka burnay. Action Mar, may ari makadilig kita dito pad pa sa hero ka. O na kami kaya na sir. Action radyo ba ko na da. Naglayo na ko ako din sila. Sige, dai ko sa bako talaga lang si sir. Ano niya ang inyo sige reaction given niya may posible sa platihan by next week. Pero matamay mo kay kailangan ta mag-product dati, bayad na tayo. Bayad. Sakto man Action Mar, bayad, wala ba sila mahimo? Kasi sige, sakay naman sila mo. Akag bulig naman sa aton sila ng mga drivers. Pero di ka ba Action Mar, minsan dihan sa aton sila ng mga pasahero man, kag wala man sa mga abusado ng mga drivers. Kasi isa ako may mga lapa, ng mga silintimos, bala Action Mar, ako parang isa ginaawayan. Kasi ang iban, wala kambyo. Ang iban, tungod na may silintimos, kulang ang kambyo. Si Sandiana, tayo salamat, Ged. Wala ako mag-plite. Wala ako mag-plite. Salamat. Sige, naog na da. Nakalambot ako di sa basiwa, ayun ho. Pero amo tong sentimiento sang driver kag sang pasahero nga na interview Action Mar, tituod man gidam. Kung galakat kadladlaw, astar naman ta sa reklamo kung may pagsaka sa presyo sang gatong, tapos may saka sa presyo sang plete. Ay na, no man man, pero gasaka na sa jeep, ay na, no man man, magbayad, ay na, no man nagsaka, may pletihan man. Gali kay wala kita may Action Mar. Mayo tani kung hindi init-init din sa aton, hindi grabe kasing kainit sa aton. Kaya para sa mga Amerikano, wala, malakat na lang pa from one place to another, pakadto sa aton sinidestinasyon, exercise pa,
kag nakatipid ka pa sa plate, galing kasi kuha mo ni init, kag lakton mo lang, te, mahulog ka sa heat stroke naman, Action Mar, o kung ano naman yung mga sakit na. Pero Wexon na din, way mo na masiplatan ang kay report kinabaton ta, may bago naman nga pilato ka mga units sang ining bag-o lang nga sang salakyan nga di pasahe day sa aton. Doy nagdugang ko no? May nag-abot naman ko di. So far, Action Mar, wala pa ko makita. Kay mabalaan, taman akong ara ng bago mo, kaya ang unan, to subong, gabiyayip na home site na. May number na sa likod, 1, 2, 3. Pero na kung madumduman mo niliga, naka-interview ta dito sa ila. Sa, hindi magit sa tag-iya or sa operator, kundi sa mga helpers to nila, kasi sa mga drivers, natala na, gidman yung siningabula. Before matapos, end ng August, may 12 sila, Action Mar, ang tambal nila. May 12 sila nga idugang. So 12 plus 3, 15. mga pila na? Oo. 15, Action Mga 15 na? Oo. Pero I don't know kung home site tanan ang gindugang nga ruta. Kaya ang unang tatlo ni Action Mar, home site mo. Abo ng 13 pesos ang plete. Correct, Action Mar. Bali, 2 pesos ang iya. Sa normal nga jeep niya, 11 mo. Sa ila diya 13. Ang 13 na pagpungko mo 13, yun plete mo. Pilang succeeding kilometer? Tag 2 lang man ko na Action Mar, pero tika labanan, halin diri sa dantan, pa home site, 13 lang gid eh. Wala naman gid excess. Pero aircon, no? Kanami, aircon gid no? Yes, aircon Action Mar. Pagpungko mo aircon. Pero kung itong adlaw, kagti ang mga upod mo dahil, hindi mo man mapili na mga upod mo nga gabalahulay. Kabay pa kayo, di lang kita makabato. Report nyo sa sulod sa jeep, may nagdinapungulay tungod yung naglalisay sa baho. Away man, kaya protection man, may face mask pa naman. Ay, correct. Pero tikis ay Action Mar, kung isog-isog, bisa na face mask, malusot, yun naman kotabala si Action Dorel. Sige lang pero bintaha Action Mar. Tapos sa pag-uradaan nga jeep, nag-develop pag sila sang pwede kakaskan Action Mar kabayad through GCash. Pwede man gina-develop nila ang top card. Ganun pares bala sa pagkadto tapos sa Singapore bala nagligad. Nga ang bayad mapaload sila sa convenience store. Tapos itap nila ang card para kabayad sila pagsaka sa jeep. Gra na lang dayon, wala na sila, cashless kumbaga. So mo na ginamat-amat na aksyon na Eden na. Hindi na imposible nga patuman na sa aton di sa Bacolod. Yeah. Correct Action Mar. Kaya matamat naman gadya sa pikong ba mangkoto ng ibang tao gani. Do kalabanan man namian nga amo na lang tahi sa jeep this at least do wala pa kuno gakabilin. Ang banila. Kaya mang nag-ako dito na ikrudo Manag-up ako dito. Tani kahapon kay way pagkahapon bisang saka kahapon tani ka na gani no. Sige lang kay ang mga in-excess lang di ako na. Sige lang kay bate ko next Tuesday basi kon saka na naman bla. Amo na patilaw-tilawon ng Action Mar sa tatlo kasi mana kasunod-sunod lubo. Pagkatasan si mana saka naman. Balos-balos na kaya balila bilog ang mundo mo. We have to deal with it and we have to live with it, Action Mar, na? Alright, balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Ida na Boso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline! Kaya mo gid na, no? Sunod na lang kita diris dalom kung nano ang mandos babaw to, minano ka reklamo kag petisyon ta, pamatian man, pero ang ginamandos babaw to, amo gid permi ginasunod nga ginapatuman. Action Hotline! Aras 9:15 Action Radio Philippine Standard Time sundon ta ang balita may kantaran sining sinakaay sa gatong kag sinakaay sa pletehan. 9:15 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline! Sa ato sa ring live stream, ibalikan tayo kanto sa ring mga nagpapadala sa mga mensahe. Alin Marling ko, Jinky Dianagdon, mayong aga, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Bat Mayo,
Noel Amar Alma Oligon and all my family sa Barangay Pandanong DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Ako nilaparan, good morning Action Marlon. Gabaritor kami diri sa may Pandanong DSB. Salamat gid, God bless. Homa Lumina, good morning. Inday Plaza. Josefina Locsin, Hinirato, good morning. Monitor lang kami sa may Purok Magnolia, Bacolod, Barangay 7 from Triple J, Sari-Sari Store. Thank you, salamat gid. Ashley Elizalde, good morning. Tamiyaw ko, Dexter, Ryan, Tintin, Ashley, Aika, Papa, Toto, halin kay Mama Tarsing sa Maaw. Dining Alohamiento, Ashley Elizalde, Baskogen Action Radio, Tamiyaw ko, Boss Bito, Gahaton sa Maaw, halin kay Tarsing. Eugene Gabuat Sr. Okay, mangkot mo pa si Diego kung gusto niya sa kaplete. Sige. Star Mayo, happy Monday, evening, morning action na Marlon. What's your live? First, partying kami sa mga Pinay group here sa Red Wing area, Pati Bus, Minnesota. Happy party. Sige, enjoy. Okay, Sir Marlon, permigid ko ka pamati action radio Baskog sa Maaw, Tarsing, gali sa Maaw. Okay, Ana Disalis, good morning. Tamiyaw ko, Lydia de la Gracia, Ruben Villanueva, always kabanitor sa Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Novi Magapan, good morning. Thank you. Yeah, balik tayo kayo guys, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro.
Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa,
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action reports, afternoon edition, action firing line, kag action night patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o konlabit. Sa action BBB karon action reports after edition kag action firing line. Action Hotline, Martes kapag pangalagad August 30, 2022, magatakop naman temporaryo. Thank you for watching and thank you for listening. Sa kalan sa Action Regular Anchorman, Action Artay Hopon. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!